Nagbawi sang ilang statement ang apat sa mga nagpakilala nga former bodyguards ni Anay Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Nagpirma sila sa affidavit agud nga ma-retract o kung mabawi ang nauna nga ginsumpaan nga mga pahayag sang Hulyo 3, 2026 batok kanay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., former Speaker kag subong Leyte o kun Leyte Representative Martin Romualdez, Zaldico kag iban pa nga mga personalidad. Suno sa apat, gusto lang nila nga magpangabuhi sang malinong. Base sa ilang testimonya, nagpirma sila sa nauna nga joint affidavit bangod may ginpromisa suno sa ila nga financial assistance. Ginapahayag nga ang ginpromesa sa ilang kantidad bastante na bisan nga hindi sila magtrabaho sa sulod sang duha ka tuig kag hatagan man sila sang seguridad. Ginalegar man nila nga sang nag-abot sila dito sa ombudsman, ginpilit sila nga papirmahon sang affidavit nga preparado na. Ginaligar pa gid nila nga ginpaandaman sila nga pasakan sang sampaw-sampaw nga kaso kung magbalibad sila sa pagpirma. Suno sa ilang affidavit, nagpasugot sila nga manginkabahin sining grupo nga 18 Marines agod nga magpangilkil ukon makapang-blackmail. Iniagod suno sa ila makapangayo sang kwarta halin sa mga tawo nga ginakabig nga korap bangod nagapati sila nga magabayad ang mga tawo nga ila kilkilan para nga pahipuson sila. Ginpahayag man nila nga sunod gid sa ila kaugulong o kun kaugalingon nga kagustuhan o kun free will ang bago nga affidavit nga ila gin-execute kagabi agod nga bawion ang ila nauna nga mga statement. Nagpangayo man sila sang pasaylo sa mga naulamid nga pangalan bangod sa ila nauna nga statement. Ginahulat pa ang mga opisyal nga pahayag sang Office of the Ombudsman kag sang abogado sang alleged ex-bodyguards nga si Attorney Levito Baligod. Una na nga nagpakita sa publiko ang Jess E8 kag ginaaligar nga former security personnel ni Zaldico sa tong February 2026. Nag-execute sila anay sang ilang affidavit kung sa diin nakasaad nga nagdulong sila sa mga maleta nga may mga kwarta kay Marcos, kay Romualdez, sa iban pa nga mga kongresista kag dalagko nga mga personalidad. Sa ilang pagpakita liwat sang Hunyo, ginpanindugan pa sang ex-Marines nga wala sila nakabaton sang anuman nga bayad kabaylo sang ilang testimonya. Balikan ta ang isa sa mga statement nga ila ginbuy-an sa tong June 2026 kung sa diin ginpanindugan nga wala sila ginbayaran. Ako sir, kung meron akong 5 million na hinawakan ngayon, siguro hindi nyo na ako makikita din dito. Siguro sir, bakit pa ako maglalahad? Kahapon nga tumawag yung nanay ko sa akin, nasa hospital. Sabi ko nakakahiya naman, humingi ng tulong kay attorney. Nakakahiya naman kasi parang critical na sitwasyon namin. Ngayon ma'am and sir, your honor, nagugutom kami. Ang pamilya namin ngayon gutom. Bakit? Dahil sa ginawa namin. Totoo. Kasi itong ginawa namin hindi ito pang sarili, para sa bayan ito. Kaya huwag niyong sabihin na tumanggap kami ng 5 milyon pagpalit yung dignidad namin bilang isang dating sundalo. Yun lang po sir, maraming salamat. Ang pahayag sang isa ka alleged bagman ni Zaldico nga si Crisaniel Dado. Kabomo wala pa gin sa publiko kung anong mga pangalan sining apat ka mga alleged bagmen nga nag-retract o kung nagbawi sang ilang nauna nga mga statement.